Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentar, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Oras ginadulong sa inyo sang BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 2 na bulan sang Marso, tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw Lunes. Pero unahon taniwa ang pagpaginbulahan sa ika-4 kasimana na nga resulta sang aton ACS Promo 2020. Ari ang mga mapalaron nga magabaton tag 1,503 kag napulo pagid nga magabaton sang Gipax gikan sa among promo. Ari unahon taniwa tag 1,500. Congrats gid kay Charlie Hontong sang Purok Boulevard, Barangay 13, Siyudad sa Bacolod, ang prop of purchase Pride Detergent. Arturo Binyas, Purok Litsunan, Barangay Kabog, Bacolod City, ang prop of purchase Smart Dishwashing. Ikatatlo nga magabaton 1,500, Felice Marie Salva sang Gardenville Subdivision, Tangob, Bacolod City. Ang prop of purchase Smart Dishwashing. Ang napulo nga magabaton Gipax amo kanday Merna Pastira sang Purok San Roque 2, Barangay Handumanan, Bacolod City. Prop of purchase Smart Dishwashing. Ikadua si Maria Runa Sambitan sang 8 Lacson Street, Barangay City, Siyudad sang Bacolod, ang prop of purchase Pride Detergent. Ikatatlo si Mary Pom Montipalcon sa Purok Magiliugyon, Barangay 35, Bacolod City. Ang prop of purchase Smart Dishwashing. Ikaapat si Mauro Martir sang NHA Pahanukoy, Bacolod City. Ang prop of purchase Smart Dishwashing. Ikalima, Celia Bermio sang Port Road, Alunan, Yulo Extension, Barangay 35, Bacolod City. Ang prop of purchase Smart Dishwashing. Ikaanom, si Marilyn Tolentino, Port Road, Alunan, Yulo Extension, Barangay 35, Bacolod City. Ang iya prop of purchase Pride Detergent. Ikapito, Rosalia Del Rio, sang Phase 1 Block 8 Lot 106, NHC Pahanukoy Village, Bacolod City. Prop of purchase Pride Detergent. Ikawalo,
Sinaida, Tubong Banwa. Phase 6B, Purok Kawayan 2, Barangay Handumanan, Bacolod City. Prop of Purchase Smart Dishwashing. Ikasyam, Rodura Magnad, Kawayan 2, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ang Prop of Purchase Pride Detergent. Ikanapulo, si Florentina Palsario, Alunan Baybay, Bacolod City. Prop of Purchase Smart Dishwashing. Congrats, Gid. Padayon, padala sa inyo pasakop. Mas madamo nga pasakop, dako ang inyo kahigayunan nga mangin milyonaryo sa grand draw naton. So base kamong palaron sa tuig 2020 magluwas sa simanal 3 mga daog tag 1,500 gift packs kag iban pa ang aton sini nga pinali 1 milyon. Padala pasakop pa. Sino makapakot base ikaw ang masunod nga milyonaryo. Kay kung wala ka nagkapasakop, wala ka tsansa. Pero kung nagkapasakop ka, may tsansa kagid nga mangin milyonaryo. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan at mga kalintangan Responsable na pagbalita Kagaya na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Oy, Fire Prevention Month. Nagsugod na. Basibla kon mag-inuwang ang mga fire trucks karong adlaw, hindi ka mo magkakibot. Kaya daw may ara sila motorcade. Ina pakilala. Magalibot sila sa bilog nga Bacolod Probinsya, agod paibalon ang publiko halong sa sunog. Nagpatigayon mas lasang misa, kag may mga saot-saot pa kuno sa SA Mall sa mga bombero. Mayo man niya, bisan paano paibalon tang publiko halong sa kalayo. Hindi maghampang kalayo, kay kadelikado. Bisan sa mga tao, hindi ka dapat maghampang kalayo. Kay delikado. Oo, no? Halong-halong, ha? Ang kabataan, dapat gid may ara kita isa ka pagpinungkuan sa mga ginikanan, isa kadlaw pulo panyaga, panyapon, dala na sang pagpatag sa kabataan. Hindi gid magampang pospro, hindi gid magampang lighter, hindi gid magpilak sa sigarilyo sa mga salawayon, kay gainit kung magpilak ka sang sigarilyo, gabaga. Labi na gid kung ang ginapilakan mo may mga light materials nga mong kabangdanan sang sunog. Ang tanan naton nga mga kuryente, ipasiguro gid. Unplug ini, antes ka mo magwa, agod likaw kita sa kalayo. Budlay na. Ang sunog ya, porte ni nga magalit sa isa kapuluyan. Amo na siling sa mga malam sa una, kung kawatan ka kuno, mabilan ka pa. Pero kung masunugan ka, urot gid. Uruton niya ginang imo nga propidad. So, panumdom lang sang aton mga bombero, ang Fire Prevention Month, isulod ta sa ulo ta, hindi gid maghampang sang kalayo, kay kadelikado. Updan ta ini, ang panawagan sang aton sini Fire Marshal Chief Inspector Poblio Plotinia nga pagpahibalo panumdom sa tagsa-tagsagid nga sining bulan sang Marso. Hindi lang aling bulan sa Marso, tanan sa bilog nga tuig halungan tagid ang kalayo, kay kadelikado. Nagligad nga mga binulan tula pa Marso, dihamak na nga sunog ang nagluntad dire sa syudad sa Bacolod. Tisubong nga bulan sa Marso, kinahanglan ipito naton, kinahanglan siguruhon naton nga wala sang halit nga mahimo tugahon ang sunog sa sinuman nga pumuluyo sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Napanginbulahan tama na ang aton mga bombero firefighting unit, bisan paano ginahimo nila ang tanan, pahibalo kag iban pa para malikaw kita sa sunog. Halong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Real estate, mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sang construction kag renovation. Ang kadtuan mo hula na iban, Pederlep Lending Corporation. Aralang sa second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Para sa inyo kapusan, may mga satellite sila nga opisina. Dira sa Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Corporation bala. May araman na sa Corner Yungke, sa Dalan Goria, La Carlota City. May araman sa Kali Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka, nga dasig ang pagproseso sa inyo papilis, nubo kayong saka, Pederlep Lending Corporation ang kadtuan. Second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Talakayon ko lang makadali ining pinatyanay sa mga abogado. Bla. Diri sa aton, pilaman ka abogadong pinanumba na. Kag pinanglutang. Nagligad to nga si Mana. Isa naman, kaabogado ang ginlutang. Si 33 anyos na, si Atty. Bayani Dalangin, bla. Ginlutang siya dito sa Nueva Ecija, sa iyagid opisina. Tubangan sa iya mga kliyente. Ang punto naton amuni, ang abogado, gintunan niya ni, gin-eskwelahan niya ni, gingastuhan niya ni, kaginggastuhan sa gidikanan, para mangin abogado siya. Di ko mag-abogado ka na, ang iban ng ila pinsar, lain mo, sila niya si attorney amuni. Ano klase abogado naman? Drug lord na gid. Abogaduhan niya pa. Kriminal na gid. Pila nang pinatay siya. Siya pa yung abogado. Ano klase abogado naman? Mga kriminal ya mong mga kliyente ya. Di, wala kita kaintindi. Nga abogado ya, kung i-hire ini siya,
Sang kliyente, wala ka bilinggan kung drug lord ka man, drug pusher ka man, kriminal ka man. Di kay ginhire siya, abogaduhan niya na. Nga, propisyon niya niya mo. Kung price is right. Di karon ikaw abogado, waon ka sang drug lord. Nya dipinsahe ko diyo. Kada hearing mo sa korte, may saka ka milyon, hindi ka? Kung pirdi, tanong mo na. Ang punto naton nga ipahibalo sa publiko, abogado na siya, profesional na siya, gitunan niya na, kagti, hindi yan niya sala. Kay ginhire siya mo. Tanong mo na kay kampiyon siya ng abogado, kundi nga mga drug lord kag kriminal dito sa iya. Di kung dito sa kamani, hindi man nato na pagbasulo ng abogado, sa nasiling ko na, iya na iya propisyon. Gintunan niya na, gingastuhan sa ginikanan niya. Di, wala man kaso kung kwaon siya sa mayo nga kliyente, okay man. Kung kwaon siya sa mga kriminal, okay man. Dipinsa niya na, iya na iya obra mo. Dipindi niya sa korte to, ti ko na kontra mo daya, daw hindi mayo klase abogado, ang iyasan drug lord mayong abogado, ti kon maakwit ang kaso, hindi man nasala sa abogado, kay hindi pinsa na siya, ginbayran na siya para abogaduhan ang among kliyente. So, hindi dapat pamatyon, kay natural lang na iya. Kay ibang lain buot nila, nya, kaayos lang abogado, ang kliyente, drug lord, nya do kaayo man na kay attorney mo niyo, kabalo na gid siya nga politika kriminal, pitong pinatays na. Kwaon siya abogado, bato siya. Natural kaya na iya propisyon. Hindi nato nila siya mabasol. Kay siyang ginhire, ti abogaduhan niya. Pero wala nagasiling na iya nga ginaturirarya Ang among ginahimo sang kliyente iya dipinsa niya hasta sa masarangan niya. Kagkon, pilang bayad siya, ti okay. Ti bayaran mo ko dako, abogado ko, bayaran mo sa kamilyon, dipinsahan ta ka. Kada pungko ko na, kada tinikil ko na sa korte, may 200,000 ko, 300,000 di ko. Hindi niya sala sa abogado. Amo na kung isabla, nasalaan ta, patsyon ta, kaya bita, amo na siyang nagpapirdi sa kaso ta, natural na iya na iya propisyon. Amo na nga hindi ta agad kontrang abogado kung gapanglinti sa mga kriminal, kay iya na iya gin-eskwelahan, iya na iya propisyon, ti kundra sa maka-income nga hindi, di niya labawion karon gasto sa pagkaabogado alang-alang na bawion sa bugoy, alang-alang niya bawion sa taksi, ti kundi sa kliyente kag mayong serbisyo, kag abilidad So, hindi taman ma-misinterpretar ang mga abogado. Sa nasiling ko na, iya na iya propisyon. Kung sino man yung kliyente iya na iya. Wala nagkakaulugan nga kung abogado sa sang drug lord man siya, kag nag-entra man siya sa druga. Ang iya na iya, dipinsahan niya sa presyo nga husto nga ibayad sa iya. Propisyon niya na mo. Kabay pa nga maitindihan tayo na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasin banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas ka
radyo. Pagkulong kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City Ono na Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini, nagabulig tinlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kon sobra ang blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine, iba na niya. Pero kung kulang ka sa supply sang vitamina, vitamin A, C, B, magnesium, zinc, potassium, calcium, dugangan niya. Amo ni siyang kapsula nga 7 ka sangkap gintingob sa isa. Ang marami sini sang Evergreen Herbal Capsule kay aprobado sang Food and Drug Administration. So para sa aton mabakod, nga lawas, layo sa balatian, Evergreen Herbal Capsule ang aton gamiton. Mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Eden Pharmacy sa Central Market, Parmasya Juarez sa Rizal, Parmasya Caro sa Dalan, Lacson. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2. Oy, happy birthday gali kay Tess Baloes Taganile. Kay Tess Baloes Taganile, San Kenneth Construction,
happy birthday. Of course, kay Aksyon Alvin Graba, happy birthday man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon